Mayong hapon, yari ang mga nagapanguna nga balita. Mayor Jerry Treñas nagpasalig nga maghahatag sang financial assistance sa mga naapektuhan sang separado nga sunog sa syudad. Magahatag sang kawayan kag trapal ang lokal nga panguluhan sa mga residente nga naapektuhan sang separado nga sunog sa syudad. Suno kay Mayor Jerry Treñas, ini ang ginahikot karon sang iya opisina para masiguro nga makabangon ang kutob sa mga nasunugan. Magluwas diri, may financial assistance man nga ihatag ang syudad sa mga totally damaged kag partially damaged nga puluyan, samtang ginasikyar pa ang listahan sa mga apektado nga pamilya. Nahibaluan, madasi nga nagpalabot sang bulig ang Iloilo City Government, pinaagi sa City Social Welfare and Development Office, pinaagi sa pagdala sang pagkaon kag panguna nga kinahanglanon sa mga residente sa La Paz, Villa kag general use. May intervention man nga ginhatag kaangay sa counseling sa mga naapektuhan. Nagapati ang alkalde, importante nga mabuligan ang mga residente bangon man sa pandemya nga ginapang nga tubang. Apang sa piyak sini, may panugyan man si Mayor Treñas sa publiko, ilabi pa nga pasulod ang summer season. Suno sa alkalde, nagakadapat nga sakyaron gid ang electrical connection sa sulod sang balay para malikawan ang sunog. Sa masunod nga bulan, ginalauman ang mas lapnagon nga kampanya sang Bureau of Fire Protection kontra sunog bangod sang Fire Prevention Month kada Marso. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 gabi sa Level Up Patrol. Ini si Michael Angelo Sarate.